Dugang sa balita lokal, ginaekspektar nga ginabuluban ta 15,000 ka mga bisita ang magatambong ka makigbahin sa Calle Real Night Market sa Agosto 29 tubtob 31 alin alas 5 sang hapon tubtob alas 12 sang gabi. Sa interview sa Bombo Radio kay Jay Treñas, Executive Assistant to the Mayor, iyagin pahayag nga nakahanda ng Iloilo City Government sa patigayunon nga kahiwatan. Suno kay Treñas, mayara sang kabugusan nga 60 ka mga food kag non-food vendors ang makigbahin diri. Nagpasalig man ang mga opisina sa seguridad sa publiko, pinaagi sa pagkoordinar sa Iloilo City Police Office o Iloilo City Police Office, Bureau of Fire Protection, City Disaster Risk Reduction and Management Office, kagamuman sa Iloilo City Traffic and Transportation Management Office para sa pag-manage sang trapiko. Ang tema sang ginakabi nga isa sa mga highlight events ng Iloilo City, 88 Charter Anniversary Celebration, amo ang Threads of Culture, Taste of Tradition, a Feast of Heritage. JM Basara Street, which is one of ang aton heritage zones. The Calle Real Night Market is one of the highlight activities of Iloilo City's 88th Charter Day celebration, happening over 3 days from August 29 to 31. Event nga ini mag-transform sa Calle Real into a vibrant showcase of gastronomy, heritage, arts, and local enterprises. Nabatian si Jay Treñas.